Mga kapuso, game papanaugan na sang Sandigang Bayan sang 90-day preventive suspension si Antique Governor Rodora Cadiao may kaangtanan sa ginaaligar paglapas sini sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sa resolusyon nga napetsahan Setyembre 21 tuig 2023, nakasaad ang mando nga preventive suspension bato kay Cadiao. Ang suspensyon may kaangtanan sa kaso nga ginpasaka sang anay Department Heads and General Services Office nga si Antonio de la Vega bangod sa ginapahayag pag-hold sang gobernador sang iyang sweldo, representation and travel allowance o kontrata kag iban pa nga benepisyo nga naglabot sa masobra 1.6 million pesos. Gintiguan sang GMA News team nga makuhaan sang pahayag si Cadiao apang wala ini nagsabat sa text kag tawag. Samtang sa iya official Facebook page, nagpasalig si Cadiao nga hindi manginupang ang suspensyon sa iya serbisyo sa mga Antikenyo. Nagaapati man kuno ini nga politika ang ara sa likod sini.